Hello mga bata! Kamusta ka mo? Welcome liwat sa ating kindergarten class. Ini si Ma'am Joyce, ang inyong manunudlo sa subong nga adlaw. Pero antes kita magsugod sa ating leksyon, may mga pagsunundan kita na dapat himuon. Mga pagsunundan nga dapat himuon. Magpamati isang maayo sa ihambal ni Ma'am. Maglantaw kag likawan anay ang iban nga mga hilikoton. Magsunod sa ginapahimo ni Ma'am. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! Subong, magtindog para sa aton nga pagpangamuyo nga pagasundan sang action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan, sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Puligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Handa na ba kamu mga bata? Kung handa na kamu, dali na kay matuod kita. Mga bata, ang aton leksyon subong nahanungod sa gusto kag hindi gusto. Abi mga bata, aton suliton ang akon gusto kag hindi gusto. Subong, aton istoryahan ang inyong gusto kag hindi gusto. Ang kada isa sa aton may kanya-kanya nga gusto kag hindi gusto. Pareho sa pagkaon, sa mga hinugtan o kun alaga nga sapat, sa sports o kun sa mga hampang, sa aton mga abyan, sa mga hampanganan, o kun sa mga lugar nga aton ginakadtuan. Mga bata, ano ang inyong nakita sa Laragway? Tama, mga nagkalain-lain nga klase sang pagkaon. Sino diri ang mahilig sa pagkaon? Ano-ano diri ang inyong nga gusto nga pagkaon? Abi, ihambal kay Ma'am. Very good! Ano
naman ang hindi ninyo gusto nga pagkaon? Gusto naton ang isa ka pagkaon tungod ini manamit para sa aton. Gani, gusto naton ini nga kaunon. Kun kaisa, hindi naman naton gusto ang isa ka pagkaon tungod nga hindi naton gusto ang damil sini. Gani, hindi naton gusto nga kanon ini. Diri, ano naman ang nakit-an ninyo sa mga laragway? Tama, mga nagkalain-lain nga klase sang hinuptan nga sapat. May mga sapat bala kamo nga nahuptan sa inyo nga panibalay? Ano ang inyong gusto nga hinuptan nga sapat? Very good! Ano naman ang hindi ninyo gusto nga huptan nga sapat? Very good! Isa, gusto naton ang hinuptan nga sapat tungod ini nagahatag sang kalipay sa aton. Nagakalingaw kita sa ila. Hindi naman naton gusto ang isa ka sapat tungod kun kaisa nahadlo kita sa ila. Kun kisa naman nagadulot ini sa aton sang masakit. Ini mga bata, ano ang nakita ninyo sa laragway? Insakto, mga nagkalain-lain nga hampanganan. Madamo bala kamo sang hampanganan sa inyo nga balay? Abi, ihambal kay ma'am kung ano-ano ang imo nga gusto nga hampanganan. Very good! Ano-ano naman ang mga hampanganan nga hindi nimo gusto hampangan? Very good! Gusto naton ang isa ka hampanganan kung ini nagapalipay sa aton. Gusto naton ang isa ka hampanganan tungod ini gusto naton nga hampangan. Pero kung kaisa, hindi naman naton gusto ang isa ka hampanganan tungod hindi ini nagakaangay sa aton. Pwede nga ang ining hampanganan pang babayi o kun ini pang lalaki. Ini naman mga bata, ano naman ang nakita ninyo diri nga laragway? Tama! Mga nagkalain-lain nga klase sang hampang. Sino diri sa inyo ang mahilig maghampang? Ano-ano ang gusto ninyo nga hampangon? Very good! Ano-ano naman ang hindi ninyo gusto nga hampangon?
Very good! Gusto naton ang isa ka hampang tungod nga nalipay kita kun ini ang aton nga hampangon. Kun kaisa, hindi naman naton gusto ang iban nga hampang tungod hindi naton ini nahibaluan nga hampangon. Ukon nabudlayan kita maghampang sini. Iniiya mga bata, ano ang nakita ninyo diri? Tama, mga bata nga mag-abyan ukon mag-amiguhay kag mag-amigahay. Sino-sino sa inyo diri ang damo sang abyan? Abi, ihambal kay ma'am kung sino ang inyo gusto nga abyan? Very good! Sino naman ang hindi ninyo gusto nga abyan? Gusto naton ang isa ka abyan kung ini mabuot sa aton. Ini masadya nga kaupod kag labi sa tanan nagapalangga sa aton. Kung kisa naman hindi naton gusto ang isa ka abyan kung kita ginaaway sini. Ini naman mga bata, ano naman ang nakita ninyo sa diri nga laragway? Insakto mga bata, ini ang mga nagkalain-lain nga lugar sa aton komunidad. Sino sa inyo ang madamo na katuan nga lugar? Nakakadto bala kamo sa nagkalain-lain nga lugar diri sa aton komunidad? Pwede mo bala ini ihambal sa amon ang mga lugar nga gusto mo kadtuan? Ano naman ang lugar nga hindi mo gusto nga kadtuan? Gusto naton ang isa ka lugar nga kadtuan bangod na namian kita sa mga lantawon diri. Nalipay kita magkadto sa lugar nga aton gusto nga kadtuan. Hindi naman naton gusto ang isa ka lugar kung kita may hindi gusto makita diri. O kung may ginakahadlukan kita sa ini nga lugar. Good job mga bata! Maabtik gid kamo sa pagsabat sa mga pamangkot na hanungod sa inyo nga gusto kag hindi gusto. Mga bata, aton gid tandaan nga ang kada isa sa aton may kaugalingon nga gusto kag hindi gusto. Aton ini nga karapatan nga magpili sa mga butang o kon hilikoton nga aton gusto kag hindi gusto. Basta aton gid tandaan nga ang ini dapat nga mga butang para sa aton nga ikaayo kag makapalipay sa aton. Subong tiuna para sabtan ang inyong module. Sa bulig sa inyong ginikanan o learning facilitator, ubrahon ang mga masunod nga hilikoton. Sundon ang nakaschedule sa inyong weekly home learning plan. Malipayon nga pagtuon mga bata
Hasta sa sunod natin nga pagkililita. Bye-bye!